African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo!
No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes. Nga madamo naman ang nagahimo sini, kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Philippine Standard Time, 33 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto, Pitsa 5 sa bulan sang Agosto tuig 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga launa iwidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters kag subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Sumuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita mabatian kita pagi sa Facebook Live kag sumuman sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita sa balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, Barangay 1 wala nagauntat sa paggalaom nga mangin drug cleared barangay sa siyudad sa Bacolod. Sa Bacolod giraan basta magsiling kaya droga daw nabantugan na ang Barangay 1. Dahil lang mga barangay officials nagatingwa gigaron nga ma-drug cleared man sila ang ilang barangay. Inabalang hindi na matawag nga amuang ginokmungan sa mga drugista. Councilor Al Victor Espino nagpatag angot sa mga nadisturbo nga mga internet connection bangod sang pagpanghawan sa mga spaghetti wires. Kaginapalapod niya naman ang pinaka mga ang hibubunot sa mga drivers sa sining pagpatuman sang libre sakay program. Siyudad sang Bacolod nag-procure man sang mga laptops kag tablets para sa mga manunudlo kag estudyante. Hibaluon nato ni karon sa kay Councilor Renisito Novero, anay committee chairman sang Committee on Education. Kung ano kadamo ang mga gimpang bakalya sa siyudad sa Bacolod nga mga laptops daw kay kontrobersyal karon banwa ining masyado hindi lang niya overpriced kundi masyado gid ka overpriced nga balor sang laptop nga ginabakal mga kabilang sa national government nga ginapangatag sa mga manunudlo. Ang balor sang laptop nga sa diin masubra 2 bilyones ka pesos ang ginagastos ang gobyerno. Hasta subong wala maliquidate. Wala sang liquidation kaya daw hindi maliquidate sang procurement service sa Department of Budget and Management. Dugangan ta na karon istoryahan ta na karon banwa ang probinsya sa Negros Occidental may araman din bakal nga laptop mga around sobra ni 200 no ka mga laptops ang ginabakal sa nga probinsya
sa balor nga masubra 8 milyones pesos gin divide naton sa ilan na pamakal nga mga laptops nagabalor lang mga 34,000. Samtang ang iyasang national government niya ang bilis ang laptop 58,000 pesos nga ang iya sining modelo masyado ka low grade. Kag masyado outdated na niya nga program. Pero ang balor masyado ka mahal. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita national sa ato nga mga top stories of the day. Diyan mo ni ang 2.4 billion pesos nga outdated laptops mga kabyan ang ginbakal sang DepEd. Ang subject ni karon no sa pila ka mga pagpangusisa sa nga kuwa kag mahimo magalabot iniya sa Senate inquiry. No ang ini nga nasambit iya nga kontrobersiya. Ginakulbaan kita banwa nga basi masulit ni ang sa nagligad nga gina-imbestigaran man ang kuwa o kun ang DBM may kanta na sa sining overpriced nga mga medical supplies nga ginpamakal sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic. No nga imbis nga mag-cooperate ang gobyerno pagi sa kay anay presidente Rodrigo Duterte iya payagin punggan ang pila ka mga resource person nga magtambong sa Senate inquiry para may baluan gid ang kamatuoran sa mga overpricing nga nagaklanabo. So hindi kita makaintindi gani nga ang aton yang nga paglantaw nga ang gobyerno sincero nga tapdaon ang korupsyon pero pertigali ang korupsyon man gyapon nga nagakalanabo. Isa na di ang pagkadiskubre sa siling 2.4 billion nga balor sang outdated nga mga laptops nga ginapamakal nga naghando man ang DepEd sang paghambal sang DBM nga ang balor 58,000 pesos kada isa. Sige, istorya balikan ta na karon dugay-dugay samtang sa balita international. Estados Unidos gintawag nga overacting ang ginhimo nga pagpalupad sang ballistic missile sang China sa Taiwan. Ang dito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. 38 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Dugay-dugay mangin kaupod naton si Councilor Renisito Novero karon lang sa dugay-dugay Bumbo step no kay basi malang-alang. Okay, dugay-dugay mangin kaupod naton si Councilor Renisito Novero sa bahin sa sining pagpamakal sang laptop man di siyudad sa Bacolod. Pero antes sila banwa sa update sa aton nga weather, sa aton nga lakat sang panahon, kung nga ang padayon nga naga-experience kita sa mga pag-ulan-ulan, ilabi na gid sa pila ka mga area dito sa Luzon, ini bangod sang nasiplatan banwa nga low pressure area sa may Quezon province. Nagpaandam karon ang pag-asa nga sa mga katawhan nga maka-experience kita sa magalumon nga kalangitan kag may malapad nga bahin sang Luzon ang maulanon man tungod sa low pressure area. Suno sa Weather Bureau suno mga kabiyanan sa Weather Bureau sang suno sa Weather Bureau sang pag-asa nga ang ining nasambit nga low pressure area katapusan nga nasiplatan ini sa may coastal water sang Calawag, Quezon. Kabahin sa mga lugar nga mahimo maka-experience sang mga pag-ulan-ulan mo ang mga masunod: Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, sa aton Visayas, Zamboanga Peninsula, Pangasinan, Nueva Vizcaya, Quirino, Isabela kag mainland Cagayan. So dala ang Visayas, pagsiling ka Visayas, the whole of Visayas, dala na Central, Eastern kag Western Visayas. Kag sa sining nga mga tinion, wala labot sang low pressure area,
may nagapadayon man ang hangin nga habagat nga naka apektar man sa pila ka mga lugar sa western section sa aton nga pungsod. Sa umagal-umon, no, ang kalangitan ma-experience naton nga hinali lang nagadulom tungod man sa madamol nga mga paggalom kag pagtupa sa nga madamol nga ulan. Amo na gani nga ginaabisuhan ang aton nga mga kauturan ilabi na sa mga lugar nga may kasabi ginabaha nga mag-ulo aligmat gid kay basi bala hinali lang magbubu ang madamol nga ulan sa mga kabukiran nga mo nga pagatunaan sang flash floods. Kag sa aton mga kauturan hindi ka mo hindi ka mo magsulay-sulay sa ulan. Kay sa subong panahon nga hinali lang nagainit, nagabugnaw, nagainit ang panahon. Uso gid ang trangkaso. Kag sa tiyon nga ginatrangkaso kamo ka magpa-check up kamo kag i-swab test, laban-laban mapositive mo sa COVID-19. 43 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Si Councilor Renisito Novero, no, kundo lang alang sa Zoom, pwede man sa telepono na lang. Kuha nato na bisan nga payag, may kaintanan sa ininggin na pamakalman yang mga laptops, mga kabyanan, diri sa syudad sa nga Bacolod. Kay ang syudad nagbakalman, ang probinsya naghatag man gali sa ilaman counterpart sa mga manunudlo, nagpamakal kita sa nga mga laptops kag iban pa nga mga tablets para sa mga estudyante sang ginpatuman mga kabyanan ang online class daw kag mga modular sang nagpandemic kita. Dako gid ang gasto actually sa nga gobyerno sa sining pandemic, sa sining COVID-19. Nga sa diin kung gasto lang sang insakto sang gobyerno, wala lang sang kawatan sa gobyerno, dako kun tani ang savings naton o dako tani ang kantidad nga way naton magasto. O galing kay tungod sa kadamo gid sang karawkawan kag abilidaran sa gobyerno basta gani procurement ng paghambalan, ang overpricing hindi gid makakwan, hindi gid mapunggan. Bisan ano pa ya ka bidding da, bisan ano pa ya ka bantay sang may mga bidding nga ginapatigayon, may mga tanan-tanan na lang damo pa na pag-aagyan ang mga papilis antes makabakal ang gobyerno pero sa gyapon makalusot. Di paano abi di makalusot kay ang mga taga-bantay amo man ang nagasalakay mo. No, kabati ka mo na banwa sang ginasiling naton permi nga bantay salakay. Ang gobyerno nga nagabantay amo man ang nagasalakay. Di paano sa sining laptop nga ginabakal mga kabyanan sang procurement service sang Department of Budget and Management para sa Department of Education. Overpriced ining. Ti ang DepEd sa pagpamuno ni Anay DepEd Secretary Briones, ginpay balo naman isang procurement service mo nga ang ilang budget nga 34,000 para mga kabyanan sa sining laptop nga pagabaklon. Hindi kuno makaya kay ang laptop yang pagabaklon ang balor 58,300 pesos ang kada isa. Kagin pay baluman ang Department of Education, si Secretary Briones, nga ang laptop nga pagabaklon sang procurement service sa Department of Budget and Management. Ang specs niya ginpay baluman nga amuning specs niya sa balor nga 58,000 pesos. Nga kung ikaw may ideya sa computer, makasiling kaya nga daw hindi ba ni nagakaangay ang bili niya sa kung ano yung specs. No? Tigin pa baluman ang DepEd sini kag si Secretary Briones araw ng Department of Education do kadamo man sa mga maalam da. Kag kadamo man sa mga may ideya gid kun ano ang ginatawag nga computer, ano ang mga ginatawag nga mga processor, kag kun anong unod sa computer, ang mga program da. Wala gid makasiling nga about DBM procurement service do hindi ba ni makatarungan ang inyong presyo? Do hindi ba ni makatarungan ang inyong presyo?
sa amo ni nga klase sang computer. Ang ining computer, yang specs amo niyo, ining dinumaanan ini yang computer, tapos ang bili 58 bil ang kada isa. Di wagin makamuno ang taga Department of Education. Kaysa karon banwa, nagahipos ang DepEd, kadaw ginapaminsar kung paano sila makalusot sa siniyang nabuking karon sang kuwa, nga pertigidya ka makagalaba. No nga pag-overprice sang ilang pagbakal sang laptop. Makagalaba. Ang presyo mga kabyanan sang laptop nga taga 58,000 pesos. Di karon dagayipos ang Department of Education kay daw manghugas sila. May mga report kita na bato nga daw manghugas sa kamuti masilima lang ang kay kuno ang Department of Education mahambal man niya nga hindi man kami nabakal sina ang Department of Budget and Management man ang nabakal. Sila man yan kami end user man lang kami. Oo, end user gani kamo Secretary Briones, end user kamo. Oo. Kamo man lang mabaton sa ginpamakal nga laptop, pero ang pamangkot ginpaybalo kamo kung ano nga klase nga laptop ng baklon. Kag sa pagpaybalo sa inyo nga kung ano nga klase ng laptop nga baklon, kay balo kamo kung pilagid ang matudtuon nga balor sina. Kay kung ikaw ya Secretary Briones o kung sino man nga mga opisyal sa DepEd, wala kamo ya mag-insister sa Department of Budget and Management. Ti dalahig kamo ulamid kamo nagkonsabo kamo sa procurement service sa Department of Budget and Management banwa. Kag kung magsiling abi nga why man sang why sila magkonsabo abi dira, wala sila kabahin sa transaksyon bilang isa ka opisyal. Secretary ka sa Department of Education o kung ano ka man ng opisyal sa DepEd, gimpay balo ka mo sa presyo, kay balo ka mo sang matutuon nga presyo sang laptop nga pagabaklon sa gobyerno, kag nakibalo ka mo nga overprice ini, wala gid kamo iya nakapaminsar nga bisan sa ginatawag na lang nga inyong social responsibility, sa inyong moral responsibility, sa inyo bilang isa ka Pilipino, nga proteksyonan ang pungsod naton batok sa mga kawatan sa gobyerno. O araw-araw na, araw-araw na banwa nga, hindi sila makapaminsar nga proteksyonan ang aton nga gobyerno, proteksyonan ang aton nga pungsod Pilipinas, batok sa mga makawat. Di natigayong gid banwa nga mabakal ang ining mga laptop nga nagabalor 2.4 bilyones ka pesos. Natigayon nga mabakal. Nga sa din ang ini nga mga laptop way labot nga outdated na ang iyang program, ka masyado gid ka low quality. Nag-abot sa mga manunudlo ang iban nga mga keys nagkalaguba na. Way pa magamit mayo, nagkalaguba na. Dumadumduman man naton ang galing kay ang gobyerno banwa. Way kita hindi na kita makasalig subong kung bala sincero gid ang gobyerno nga lagson ang mga kawatan. Kay nga kadamo na ni nagkalanabo nga mga overpricing. Hindi na may mga gimpangutdan kita ulo nga involvado sa mga pag-overprice sa mga gimpamakal sa gobyerno. Kadamo-damo sang mga pag-aagyan ang mga dokumento, mga papilis, ang tanan-tanan, antes magbakal, ang gobyerno kay dapat siguruhon gid nga to the advantage sa gobyerno. Pero lusot man gyapon. Kaga nagakatabo, nagakaabsulto pag ganing ginapasakan kaso. Kagay sa tong madugay na nga panahon, diri sa syudad sa Bacolod, may ari issue di sang computer scam man sang una. Nga wala man to magamit sa mga eskwelahan kay hindi man to amo ang programming sa to. Nga perti man ka mahal, boss, do pila ganito ang kuan ang kada unit tong computer to. Do 500,000 la tong bili mo kung hindi ko magsala mo. Ha? Ti way man to yan na kuan, way man to wala man to yan natagan sa hustisya.
Nagkalabswilto man to mga ipasakaan kaso. Di ginakulbaan kita banwa nga base sa sining panibago nga scam, ining laptop scam nga mismo ang nagbakal ang procurement service ang DBM base amo man matabo. Base isinit inquiry man kag ang ending absilto mangyapon ang mga yara sa likod sini. Amo ni makaduludla sa aton nga gobyerno. Sa piyakalinya si Councilor Renisito Novero, anay committee chairman sa Committee on Education. Councilor, mayong udto. Mayong udto, Bumbudan, sa inyo bilogin marriage staff sa atong mga talangga. Kung maukod na tagpalamati, mayong udto sa inyo tanan. Councilor, bilang committee chairman sa Committee on Education, I am sure nga may ideya ka man sa bayan sa sini mga laptops nga ginpamakal sa syudad sa Bacolod. Mga pilaya ang gin-budget sa local school board sa pagbakal sa mga laptops para sa aton nga mga teachers diri sa syudad? Bumbudan, actually, I know nga nagpamakal kita laptop. Ginpanghatag naton sa mga pila ka manunodlo o mga estudyante. But hindi nakukadumdum sang exact amount nga na appropriate sa local school board. Okay. Oo, pero may aragin bakal. Ining pagpamakal sang laptops hindi ba daw laptop kag mga tablets to, no? Tablets, kaya ginpangatag natin sa mga teachers na may mga special classes sila. Kasi mga estudyante, especially dira sa City High bala, City High School, may mga special, hindi man sila nga special people din sila, but they are enrolled in subjects nga gina-consider naton nga daw may ara mga special nga mga lessons or method of teaching and learning. So, nagpakala ang aton syudad pag gintagaan na appropriations ng aton local school board from the Special Education Fund. But I do not remember anymore exactly kung sila ang amount kung nag-appropriate namon. Okay, sa ginbakal ini siya sa tong time gid nga way na kita nag face to face sa classes. That is right. During the time of the height of the pandemic, within 2 years before today, no. So, ginimo na agud magsigi-sige ang aton nga pagtudlo ang pagtuon sa aton mga kabataan. Okay. So, hindi kaya naman makadumdum ko mga pilagid to ka laptop kag tablets ang napamakal, Councilor? I'm sorry, dahil nagid na akong madumduman ang exact number kag ang exact amount na appropriate. That was about more or less 2 years ago siguro. Pero definitely, ang sato niya ngayon pamakal nga mga laptop kag tablets na waya makuha report. Wala, I don't remember any complaints na and wala man kami kabaton any nga reklamo halin sa Commission on Audit. Okay. Councilor, siguro may ideya ka man sa sining bag-usubong nga isyu. Ini nagtuhaw nga kuha report nga ang pagbakal sang overpriced nga laptop sang procurement service ng DBM. Yeah, I have been following up the issues nga ginatalakay mo actually sa Bombo Radio. Kag I appreciate sang imong boldness in exposing it. Pero kinanglan makabati ang bilog nga pungisod sila kay ang issue nga nadala mo kay natalakay mo actually is of national significance. Okay. So, pero may ideya ka man na Councilor sa mga biligin man sa mga laptop. Siguro, ikaw man siguro, isa man sa mga nagagamit, kaya nagabakal sa mga updated, kag high-end yung mga laptop siguro. Well, depende sa laptop siguro nga kinanglanon nimo. Lately, may ginbakal kami ang laptop for our child. Lain man ang purpose. Kaya, ang ginabakal nga laptop sang aton DepEd kag sang aton diri syudad lain man nga tinutuyo, so most likely ang package na lain man, so ang presyo might depend on the packaging kag ang utilization ng sina nga laptop.
Wala ko kabalugid actually kung pilagid ang balor kada laptop at wala man kuya bahin sa procurement procedure. Ang amon lang yaya bahin is to see to it nga may mga kinanglanon kag mahatagan sa nagakaigo nga pundo ang mga kinanglanon. Kaya diri sa aton sa syudad ya sa lokal antes kita mag-procure kadamo pa man sa pag-agyan nga masiguro gid nga to the advantage sa aton nga syudad ang pagbakal sa nga kung ano man nga gamit nga pagbaklon. Yes, right. For example, sa local school board, nga nagtungko ko bilang chairman's committee on education to miyembro ng local school board and oftentimes designated as presiding officer. Ang amon da ginahimo, tanaw namon kung may request ang sa abika school head based on the necessity in their respective institutions, and then ginapavalidate namon kung kinanglanon ginatutuot, and the next issue is if there is a money provided or appropriated for the purpose na pwede makuhaan pundo para ibakal sa sinasidad, and then aprobahan na mo na, isapit na mo na. Again, the office of the mayor will now effect sang procurement procedure through our Bids and Awards Committee. Kagang Bids and Awards Committee ang mananang in charge sang prosedimento sa bakal at pagkuha sang delivery ng items na gina-procure. So tapos ginasiguro gina-check kung ang inang ginbakal ang specs niya kag ang presyo niya nagasanto gid man siya. That is correct. Before na matigayon, ginatanaw, ginaanay ang specs, ang presyo, then ang kalidad, ang capacity sang nag-offer to sell, to deliver, kung bala may kapasidad sila na mag-deliver sang ang gina-order sang syudad. Then after that, may ara kita team nga natawag natin technical working group, DWG, na nag-check ang financial capacity kag ang physical capacity. Ang sang isa ka particular nga offeror sang items. Kaya daw gina-canvas pa ganina kung siya ang actual nga presyo. That is right. Ginatanaw na. Then, of course, may mga issues man na kung kaisa nga ginatanaw sa iban mahal, may ara man basihan ng iban mo. May ara sila komentaryo, ng ilang komentaryo, base man na sa ilang mga observasyon. But oftentimes, ang observation sa GWA may not necessarily be the observation within. Okay. So, in a way, in the final analysis, matupa man tanan sa kamot sa Commission on Audit. Ang Commission on Audit, may ara na sila inspectors, may ara man na sila validators, may ara na sila economists, may mga technical people and ang Commission on Audit. So, may mo na sila analysis and they will see if ang hindi mo ang procurement is within the legal and financial capability o validity ang isa ka governmental institution. Okay. Oo, amo gani damo gin pag-agyan, pero anyway, apisan pa sini may mga makalusot gid kag igo na natin kay balo, may report ng kuha nga may overprice nga katabo. Councilor, no, sa aton niya sa siyudad sa Bacolod, kabay pa nga wala sang may maglusot dugay-dugay nga report sang kuha. No, may pabakal sa laptop. Anyway, sir, salamat din si mong oras. Alang-alang daw ginakulapos ko sa oras subong. Damo po ko tadi pamangkot pero sumpunan tala na. Salamat gid, Councilor. Wala mo mga salamat. Mabalik ko sa amon diri convention area kay naga-hambal-hambal man ko di. Sige, salamat gid kay mayong udto sa liwat. Sige, mayong udto. God bless. Salamat din mga kaibigan si Councilor Renisito Novero. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin nga kaupod naton ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Stand by. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan tungkol sa coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang pulos sa ginakadukan worldwide, ang monkeypox. Makapilat ka beses. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay. Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, ikalima sa buwan ng Agosto, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Sa atin po international news, ang Japan nagprotesta matapos bumagsak ang Chinese missiles sa loob ng kanilang EEZ. Ang Pilipinas at Singapore naman nakikiisa sa pagtataguyod ng kapayapaan at stability sa Southeast Asian region. Yung pag-lecture ng Chinese ambassador sa Pilipinas kaugnay sa China-Taiwan issue, pinalagan niya sa Senado. Ang inflation rate naman sa Pilipinas noong July bumilis pa na nasa 6.4% ayon yan sa PSA. Si Representative Salceda hiniling kay Finance Secretary Benjamin Jokno na alisin ang taripa sa farm inputs at itaas ang taripa para sa imported agricultural products. Lady Ambassadors naman mula sa iba't ibang bansa nakibahagi sa unang event na ini-host ni First Lady Liza Marcos. Mga kinatawan naman ng mga bansa pinuri ang mayamang kultura ng mga Pilipino. Samantala po 3 na ang patay kasama ang 2 bata, isa ang nawawala matapos sang matinding pagbaha doon sa Cebu. Sa international news, ang Japan at US nagkasundo na magtutulungan sa pagpapanatili ng kapayapaan at stability sa Taiwan Strait. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nagsagawa na po ng rehearsal ng state funeral itong Armed Forces of the Philippines para sa isasagawang libing ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos sa araw po ng Martes. Karga ng mga pallbearer ang isang kabaong po yan na mayroong nakabalot na tela. Ngayong araw, nagtungo rin sa lugar doon sa Heritage Park sa Taguig City sina Senator Risa Hontiveros, itong si dating Tourism Secretary at ngayon ay Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Bernard Romulo Puyat, maging ang US Ambassador to the Philippines na si Mary Kay Los Carson. Samantala hanggang alas 2:30 po ngayong hapon ay naka-schedule pa rin na itong pagdalaw ang mga pwedeng bumisita sa burol ng dating Commander-in-Chief, itong government officials, itong mga miyembro ng diplomatic corps, miyembro ng business community at mga miyembro po ng civil society organization. Mamaya alas 3 hanggang alas 4:30 ng hapon ay pupunta rin dito sa naturang burol itong mga dating Malacanang Press Corps, maging ang DND Press Corps, maging yung FOCAP. Alas 5 hanggang alas 6:30 po, mayroong isasagawang service at may misa. Habang alas 6:30 hanggang alas 8 ng gabi, mayroon ding i-prepare, mayroon yung mga prepared na tributes. 10 p.m. onwards naman ay magkakaroon na ng visiting hours. Yan na po yung pagtatapos ng visiting hours. Bombo International News. Nagprotesta sa pamamagitan ng diplomatic channels ang Japan matapos na bumagsak ang Chinese missiles sa loob ng kanilang exclusive economic zone. Ayon kay Japanese Defense Minister Nobuo Kishi, nasa 5 ballistic missiles na pinakawalan ng China ang lumalabas na bumagsak sa economic zone ng Japan nitong Huwebes na bahagi ng military exercises na inulunsad ng China. Ito na ang itinuturing na pinakamalaking military drill ng China sa Taiwan Strait na may kasama pang live firing sa mga katubigan sa hilaga, timog at silangan ng Taiwan na nagdulot naman ng tensyon sa lugar. Ang exclusive economic zone ay nasa 200 nautical miles mula yan sa outer limits territorial seas ng Japan. Matatandaan na inilunsad nga ng China ang itinuturing na malaking military drills 2 araw matapos bumisita si US House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan, ang siyang pinakamataas na opisyal ng Amerika
Amerika na bumisita sa Taiwan makalipas ang 25 taon at ilang oras din ito matapos ngang sabihin ng China na nakansila ang nakaplanong pagpupulong sana sa pagitan ng foreign minister nito at ng Japan dahil sa hindi kasiyahan ng China sa isang pahayag ng Group 7 o G7 na humihimok sa Beijing na lutasin ng mapayapa ang mga tensyon sa pagitan nila ng Taiwan. Samantala, nakiisa ang gobyerno ng Pilipinas at Singapore sa pagtataguyod ng kapayapaan, maging itong stability sa Southeast Asian region sa gitna pa rin ng territorial dispute. Ginawa ni na Department of National Defense Officer in Charge Undersecretary Jose Faustino Jr. at Singaporean Ambassador to Manila Gerald Ho ang naturang commitment sa isinagawang pagpupulong ng dalawang opisyal sa DND headquarters sa Camp Aguinaldo doon po sa Quezon City. Ibinahagi ni DND spokesperson Arsenio Andolong na tinalakay ng dalawang opisyal ang security situation sa rehiyon at kinilala itong strategic competition at overlapping territorial claims at ang kahalagahan ng pagmintina ng kapayapaan at stability sa rehiyon, gayon din ang pagpapalakas ng kooperasyon sa iba pang partners. Aba, hindi yata nagustuhan daw ng Senado itong pag-lecture ng Chinese ambassador. Kaugnay pa rin dito sa tinatawag na China-Taiwan issue. At nasa Senado si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, na umani nga ng samot-saming reaksyon mula sa mga senador. Yung tension pa rin dyan sa pagitan ng China at ng Taiwan. Ganoon din yung pagsali dyan ng Estados Unidos. At ignay niyan ay kabilang dito yung pagpalag nitong si Senador Risa Ontiveros sa naging pahayag ni Chinese Ambassador Wang Xilian na dapat mahigpit na sundin at kilalanin ng Pilipinas ang One China Policy. Sinabi ni Ontiveros na hindi dapat nagdidikta ang Chinese Ambassador sa Pilipinas na isang sovereign state sa kung papaano isusulong ang foreign policy objectives. Ayon sa mga batas, nais niyang palalahanan ang Chinese official na may karapatan ang Pilipinas na i-review, amendahan o baguhin anumang oras gustuhin ang ating foreign policy. Iginit pa ni Ontiveros na hindi dapat nagmamarunong ang China sa ganong polisiya lalo pat ang sarili itong bansa ay patuloy na nagmamatigas na hindi kilalanin ang naging desisyon ng International Tribunal sa kasong sinampa ng Pilipinas kaugnay sa West Philippine Sea Dispute. Una rito ay inihayag ng senadora na kanyang ikinagalak ang mga superpowers gaya ng US sa pamamagitan nga ni US House Speaker Nancy Pelosi ay dumadalaw at kinikilala ang Taiwan para magkaroon ng balance of power sa rehiyon. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Senador Risa Ontiveros. I'm glad na yung mga global powers kasama ang US kung sila ay dadalaw at therefore officially kikilala sa Taiwan. Kamakailan din lamang ay pumirma ako sa isang petisyon na isama sana ng WHO ang Taiwan sa World Health Assembly bilang isa rin naman sila sa mga bansa na may best practices in terms of pagtugon sa pandemya. And lastly, dahil ongoing pa rin yung ating laban para sa interes nating mga Pilipino sa West Philippine Sea, yung pagtataguyod ng Hague ruling, and in the context nung sinabi nung una ni Presidente na itataguyod nila ang Hague ruling, pero later may sinabi din silang itataas to a higher level ang relasyon ng ating bansa sa bansang China, then I think the more stakeholders sa ating rehiyon na nag-e-engage sa isa't isa, kumikilala sa isa't isa, mas okay yon para balansehin yung balance of power. Ang bahagi ng pahayag ni Senator Risa Ontiveros. Pero sa panig naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, siya ay naniniwala na dapat maging mahinahon at maingat sa pagbibigay ng pahayag kaugnay sa tensyon sa pagitan ng China at ng Taiwan. At dapat din daw na sundin ng Pilipinas at kilalanin yung tinatawag nga na One China Policy. Taliwas ito nga sa naging posisyon naman ng kanyang kasamahan sa minorya na si
Senator Risa Ontiveros. Bombo Raymond. Yes, Bombo Geraldo. May mga nagtatanong, ano daw yung One China policy na yan, Bombo Raymond? Well, yung One China policy, ang estado o ang kinikilala ay itong China. Kumbaga, yung Taiwan ay kinikilala lamang bilang parang sa Hong Kong na special administrative region, parang probinsya lamang, parang sa Macau, parang probinsya lamang yan ng China. So kung ano man yung kumbaga mga diplomatic o anumang mga channels ay dapat idaan sa Beijing o sa mainland China. So gaya ng nangyari noon, Bombo Gerald, nagkaroon ng problema noon ang Pilipinas at Taiwan dahil yung mga Taiwanese fishermen ay nahuli sa poaching sa ating territorial waters ay doon idineliver o dinala sa Beijing, China, hindi sa Taiwan kung saan sila kabilang. Dahil nga sa umiiral na One China policy, Bombo Geraldo. Okay, nagkaroon ng problema, Bombo Raymond, dito sa pagbisita ni Pelosi dyan sa Taiwan, Bombo Raymond. Dapat talaga ay yung China kasi doon ka magpapaalam o magsasabi na pupunta ka. So hindi ka pwede na dumirekta sa probinsya. Ang turing kasi ng China sa Taiwan ay parang probinsya lamang nila, Bombo Geralda. Okay, Bombo Raymond, siguro abangan natin kasi mainit-init itong issue at talaga namang yung tension talaga ramdam hanggang sa Japan. Mayroong yung mga ballistic missile nila nakaabot na doon, Bombo Raymond. So abangan natin siguro sa mga susunod na araw kung ano yung kalalabasan ng mga isinasagawang fire drill or itong drill ng China, Bombo Raymond. Well, ang medyo makarelate tayo, Bombo Gerald, yung Taiwan, alalahanin natin, ilang kilometro lamang ang layo mula sa atin. Tama. So kumbaga, kung nasa Batanes ka, ilang kilometro na lamang ang layo, ay medyo makikita mo na, lalo pag on a clear daylight, ay yung parang part ng isla itong Taiwan. So malapit, naririnig mo nga yung tilaok ng manok daw doon kapag madaling araw. So yan ang problema kapag nagkaroon ng kumbaga ay all-out conflict sa pagitan ng China at ng Taiwan, hindi malayo na tayo ay damay sa mga babagsak na mga missile at iba pang mga gamit panggera. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Hiniling daw ngayon ng tourism sector dito sa bansa na muling pagpapanumbalik dito sa mga flights, mga infrastructures at mapagaan itong mga regulasyon sa pagsasagawa ng negosyo sa bansa para manumbalik na rin itong sigla po ng tourism industry dito sa Pilipinas. Sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco sa katatapos nitong listening tour sa 16 na DOT regional directors. Dito raw niya ipinaabot ang mga issue or dito ipinaabot sa kanya yung mga issue at mga hamon na kinaharap ngayon ng tourism sector sa kanilang mga respective jurisdictions sa mga rehiyon. Karamihan daw sa mga katanungan ay may kaugnayan pa rin sa economic issues. Halimbawa na lamang dito ang nais ng mga regional directors na maibalik itong mga flights na nahinto noong panahon pa rin ng COVID-19 pandemic. Dahil dito patuloy na raw ang negosasyon sa pagitan ng DOT maging sa airline companies para mapalakas itong connection po sa mga flights. Mayroon din umanong humiling para sa pagpapaganda sa mga infrastructure o mga infrastruktura dito sa mga tourist destination. Maliban dito ay pinaluluwagan din daw ang mga kasalukuyang regulation sa kanilang mga negosyo. Agad naman daw tinugunan ni Frasco para i-adjust ang mga policies at plano para ma-accommodate ang pangangailangan po at concerns ng mga stakeholders. Sa iba pang balita, ipinag-utos naman ng Supreme Court ang agarang pagpapalaya ng mga bilanggo na naisilbi na ang kanilang panahon o taon ng kanilang pagkakakulong kahit na walang inilabas na order mula sa korte liban na lamang kung ang karagdagang detention o pagkakakulong ay hinihingi ng batas para sa ibang legal na dahilan. Sinabi ni SC Court Administrator Raul Villanueva sa inisyong circular na anumang pagkaantala sa pagpapalaya mula sa kulungan
kulungan ng isang person deprived of liberty o preso ay may tuturing na hindi makatarungan maliban na lamang sa ilang kadahilanan na pinapahintulutan ng batas. Ayon sa SC Administrator, inisyu ang naturang circular matapos ngang ilang ahensya ng gobyerno ang nagpahayag ng kanilang concern sa pagkaantala sa release orders mula sa mga hukuman para sa PDLs na naisilbi na ang kanilang jail terms at pagkaantala naman sa pagpapalaya sa mga PDLs mula sa kulungan. Bunsod nito, sa bisa ng inisyong circular, inatasan na ang lahat ng mga trial courts na i-require ang mga government agencies o LGUs na may kustodiya sa mga PDLs na mayroong pending pangkaso na magsumite ng reports once a week bago magpaso ang jail terms ng mga bilanggo. Samantala po, yung inflation rate dito sa Pilipinas noong buwan ng July, bumilis pa at nasa 6.4 na raw yan, 6.4%. Ano kayo ang rason kung bakit bumilis pa itong inflation dito sa Pilipinas? At ma-report si Bombo Marlene Padiernos. Yes, tama ka dyan, Bombo Gerald, Bombo Ever, nakapagtala nga ng mas mabilis na antas ng inflation rate sa bansa na pumalo sa 6.4% noong Hulyo, ayon yan sa Philippine Statistics Authority o PSA. Iniulat ni National Statistician and Civil Registrar General Undersecretary Dennis Mapa na isa sa mga pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation noong Hulyo 2022 ay dahil sa mabilis na pagtaas din ng presyo ng mga food and non-alcoholic beverages tulad ng isda, karne, asukal at marami pang iba na mayroong 6.9% na inflation at 64% naman na share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa Pilipinas. Inihayag din ni Mapa na bukod dito ay nagpakita rin ng mataas na inflation ang transportation sa bansa kung saan naitala naman ng 18.1% na inflation noong Hulyo at 17% na share sa pangkalahatang inflation dahil naman sa pagtaas ng pamasahe sa mga transport services sa bansa. Nakitaan din ng mataas na inflation ang restaurant at accommodation services na mayroong 3.4%. Naitala din ang 10.9% na share sa pangkalahatang inflation. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng paliwanag National Statistician and Civil Registrar General Undersecretary Dennis Mapa. Ang nag-ambag sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Fish and other seafood, partikular ang tilapia na may 9.2% inflation mula sa 6.7% inflation noong Hunyo 2022. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 9.9% inflation mula sa 8.1% inflation noong Hunyo 2022 at sugar, confectionery and desserts, particular ang refined sugar na may 17.6% inflation mula sa 10.9% inflation noong Hunyo 2022. Ang pangalawang commodity group na nagpakita ng mas mataas na inflation nitong Hulyo 2022 ay ang transport na may 18.1% inflation at 17.0% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Other passenger transport by road tulad ng pamasahe sa jeep na may 7.1% inflation mula sa 2.7% inflation noong Hunyo 2022. Pamasahe sa barko na may 42.6% inflation mula sa 18.6% inflation noong Hunyo 2022 at pamasahe sa eroplano na may 33.6% inflation mula sa 16.8% inflation noong Hunyo 2022. Ang pangatlong commodity group na nagpakita ng mas mataas na antas ng inflation nitong Hulyo 2022 ay ang restaurant and accommodation services na may 3.4% inflation at 10.9% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe, and the like na may 3.3% inflation mula sa 2.7% inflation noong Hunyo 2022. Ang 6.4% na inflation rate na naitala ngayon ng PSA noong buwan ng Hulyo ay ang pinakamataas na antas ng inflation na naitala mula noong taong 2018. Matatandaan na noong Hulyo 2022 ay nasa 6.1% o
ang lamang ang naitala na sa Pilipinas, habang 3.7% naman ang naitala noong Hulyo 2021. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, hindi na muna nagkomento si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa naging pahayag nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi raw kailanman sasali ang Pilipinas para maging miyembro ng International Criminal Court o ICC. Ayon po kay Duterte, tulad ng kanyang sinabi noon pa man, ay handa siyang humarap sa pag-uusig basta't ito'y gagawin sa Pilipinas at ang mga uusig sa kanya ay mga Pilipino. Sakaling siya man ay makulong, sinabi nga ng dating punong ehekutibo na walang ibang lugar na dapat siyang ikulong kundi sa New Bilibid Prisons doon po sa Muntinlupa. Sa huli nanindigan po si dating Pangulong Duterte na tama ang kanyang naging pasya na kumalas sa Rome Statute na nagbibilang sa Pilipinas nabibilang po sa Pilipinas sa ICC dahil wala niya itong ibang alam na gawin kundi pakialaman ang mga usaping panloob ng Pilipinas. Mga lady ambassadors mula sa iba't ibang bansa naman ay nakibahagi dito sa unang event na hinost po yan ng First Lady na si Lisa Marcos at bumilib daw itong mga ito sa kultura ng Pilipinas. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Naging makulay, Bombo Gerald, Bombo Ever, ang aktibidad ng Lady Ambassadors no personal na bumisita dito sa Palasyo Malacanang para sa ilang aktibidad. At yan nga ay kinatatampukan ng cultural presentation na inihanda mismo at inorganisa ng First Lady Lisa Marcos. At dito, Bombo Gerald, ay nagkaroon pa ng tour sa loob ng Malacanang dito sa mga bisita na mga Lady Ambassadors. Partikular na mga dumating, itong si Ambassador Mary Kay Carson ng United States of America at pati na ang mga kinatawan din ng South Africa, maging ang nagmula sa Austria at Nigeria, Germany, France, the Netherlands at Panama. At maging yung iba pang mga bansa ay nagpadala din ng kanilang mga kinatawan. Pero ito talaga, female power, Bombo Gerald, dahil sila muna ang pansamantala na may aktibidad na ganito. Taliwas doon sa mga nakalipas na pagkakataon, halo-halo, Bombo Gerald. Pero dito ay may nagkaroon sila ng pagkakataon, kumbaga bonding moment together with the First Lady Lisa Marcos. Narito naman ang naging mensahe ni First Lady Lisa Marcos sa kanyang mga bisita. For supporting my husband's administration, and I hope we get to do this more often. We go to each and every room next time. And we have a little surprise number for you. I hope you enjoy. Yan ang maikli lamang pero makulay at masaya na mensahe nitong si First Lady Lisa Marcos. Kung mapapansin natin ay yung mga nakalipas na aktibidad ay mismo ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang host at nangunguna doon sa mga aktibidad. Pero at this point in time, meron na ring appearances ang First Lady. At inaasahan daw na may mga kasunod pa yan, Bombo Gerald. So ito, ang unang pagkakataon na makasalamuhan niya ng personal itong mga ambassador na sila-sila lang, mga lady ambassadors dito sa Palasyo Malacanang at naging tampok nga yung presentation, cultural presentation na inihanda nitong mga pili na mga grupo na nagtanghal habang nagkakaroon ng salo-salo yung mga kinatawan ng iba't ibang bansa at yan ay posible para masundan sa mga darating na buwan. Bombo Gerald. May itinampok na mga sayaw dyan, yung mga sinaunang sayaw at parang may nagtinikling pa kanina, Bombo Dennis, na yung mga ambassador dyan sa isinagawang event na yan, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Gerald. Pati si Ambassador Carlson sumubok din dito sa tinikling dance habang yung iba naman ay nagkasya na lamang sa panonood dahil nga sabi nila baka daw sila maipit doon sa pagsasayaw gamit yung kawayan. Pero maingat at
kumbaga graceful yung mga galaw naman ng mga nakibahagi dito sa aktibidad na ito at punong-puno ng saya at sana raw ay maulit dahil pangako nga ni First Lady Lisa Marcos ay kanyang itutur dito sa iba pang parte ng Palasyo Malacanang ang kanyang mga panauhin dito nga sa all-female activity na ito, Bombo Gerald, dahil marami pa raw silang pupuntahan sa loob ng Malacanang Complex, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, hindi naman po magandang balita sapagkat 3 na yung kumpirmadong namatay kasama yung 2 bata po at mayroong nawawala dito pa rin sa matinding pagbaha doon po sa Cebu. At na-report ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bobo Gerald, live tayo dito sa Kinalumsan River. 3 ang kumpirmadong patay matapos ang matinding pagbuhos ng ulan na nagbunsod ng baha sa ilang mga lugar dito sa Cebu. Kagabi, nag-viral ang isang bahay dito mismo, Bobo Gerald, matapos ang isang matangay ito sa Barangay Mambaling, Cebu City, kung saan makikitang may tao sa loob ng bahay. Dahil dito, 2 individual ang napaulat na tinatangay ng malakas na baha dito sa Kinalumsan River kung saan nagpapatuloy pa ang search and rescue operation. Ngunit isa ang kumpirmadong patay na natagpuan malapit sa F. Vestal Bridge sa South Road Properties. Samantala, aabot sa 10 bahay ang tinangay ng baha kagabi dito sa sitio Maganda, Barangay Dulho Fatima, Bombo Gerald, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay Karen Jane Agustin, isa sa mga may-ari ng bahay na tinangay ng baha na nawagan nito sa gobyerno ng kaunting tulong sa kadahilanan na wala na silang makakain at matutuluyan bunsod sa pagkatagay ng bahay. At ipakinggan, si Karen Jane Agustin ay isa sa mga may-ari ng bahay na natinangay ng baha. Kung nga pala si Karen Jane Agustin, nakatira dito sa sitio Maganda, Dulho Fatima, humihingi sa city government ng kunting tulong lamang dahil ang bigas namin nabasa, natangay ng tubig baha. Ang bahay namin natangay rin, kaya kami wala na kami tirahan, nabasa lahat ng damit namin, wala na kami matutuluyan, wala na rin kami makain. Si Karen Jane Agustin, may-ari ng isa sa mga bahay na tinangay ng baha dito, Bobo Gerald. Kung makikita ninyo sa aking likuran, abot dito sa mga bahay ang level ng tubig kagabi dahil bunsod ng malakas na pag-ulan. Samantala, Bobo Gerald, 2 batang nalunod sa ilog ng Mandaue City sa probinsya ng Cebu. Kinalala ang mga biktima na sina si Sam Calderon, 5 o 5 taong gulang, at si Alex Calderon, 7 taong gulang, na napag-alamang naglalaro sa isang kaibigan sa isang ilog sa Barangay Paknaan nang biglang mawala matapos silang lumusong sa tubig. Agad namang humingi ng tulong sa otoridad ang kanilang kalaro. Kasunod sa insidente at recover ang kanilang mga katawan sa tubig hanggang dibdib ang lalim ini. Nasugod pa ang mga ito sa pinakamalapit na ospital. Ngunit idineklarang dead on arrival. How's that, Bobo Gerald, Bobo Ever? Oo, sa ngayon na umaaraw na dyan, Bombo Carlos, sa kinalalagyan mo ngayon at humupa na rin yung baha? That's right, Bobo Gerald. No? Ito yung kasalukuyang sitwasyon. Ang iba dito, Bobo Gerald, umabot pa yung at height natin dito sa ating tinatayuan, 6 feet above yung height natin, lampas pa ng tubig kagabi. Ngayon, normal water flow dito sa Kinalumsan River. May ilang residente pa rin na makikita dito ngayon, Bobo Gerald. Okay. Mula dito sa Kinalumsan River, live para sa Bombo Network News. Ako si Bobo Carlos Sepulveda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, #1 sa Cebu at probinsya ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagkasundo ngayong araw ang Japan at United States na magtulungan sa pagpapanatili ng kapayapaan sa gitna ng tumitinding tensyon sa may Taiwan Strait. Bunsod na rin ito ng pagsasagawa ng China ng military drills kabilang na ang paglulunsad ng 5 missiles na bumagsak sa exclusive economic zone ng Japan. Si US House of Representatives Speaker Nancy Pelosi nga ay nasa Japan ngayon para sa kanyang last stage ng Asian trip nito kung saan kabilang ang kanyang naging controversial na pag
pagbisita sa Taiwan na isang self-ruled island na itinuturing ng China na teritoryo nito. Nakipagkita si Pelosi kay Prime Minister Fumio Kishida sa official residence nito kung saan sinabi ni Kishida na magtutulungan ang dalawang magkaalyadong bansa sa pagpapanatili ng kapayapaan at stability sa may Taiwan Strait. Bombo Sports News. Hinatulan pong makulong at magmulta itong Russian WNBA star na si Brittany Griner. At siyam na taon yung inirekomendang pagkakukulong at bukod pa dito ay pinagbabayad din po siya ng 1 million rupees. Tumba siya ng $16,300. Nakita kasi ng judge sa Russia na guilty si Griner sa kasong kinaharap nito. Naging emosyonal si Griner po nang humarap ito sa korte at humingi po ito ng kapatawaran dahil sa pagdadala ng hashish oil. Yan po, byproduct po yan ng marijuana sa kanyang bagahe. Unang humiling din si Griner sa judge na kung maaari ay huwag siyang patawan ng mabigat na parusa. Nauna nang naghain ng guilty plea si Griner noong nakaraang buwan kung saan tiniyak ng kanyang mga abogado na kanilang iaapela ang kaso. Magugulitang nag-alok si US President Joe Biden ng prison swap. Subalit naging malamig ang tugon dito ng Russia. At ang sports news ay inihatid po sa inyo ng Cherryfer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Okay, bago lang nyo nabati ang mga kibaran ang Bombo News Center para sa tunong Bombo Network News. 33 minutos na nakaligid sa tagna ng alas 12. Sa ato na pagbalik, mainyo po nato ng kung nato ang report di Bombo Gracelyn Lubaton. Subuman ang pilapig ka mga reports gikan sa Bacolod Government Center. Pagkaligid lamang sa pila kami importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past field blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya? Sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan, bumbuhanay sa 48 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Gina-try natin karon nga makontak si Governor Eugenio Bong Lacson. No, may kang tanan sa siling isa sa maging pahayag karon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang mga LGUs nakaangkon karon sang kabudlayan may sa paubra sang pila ka mga infrastructure projects tungod sa kakulang sang pundo. So gina-encourage ang mga LGU nga kung may ara sa mga infra project nga pwede man lang mapaagi sa PPP o kung ginatawag nga public-private partnership, mago na lang no, sa sining nga skema para mahimo ang pila ka mga infrastructure projects kaangay sa patindog sang mga highway or taytay or anuman nga mga kinanglanon no, mga infrastructure projects nga kinanglanon sang mga katawhan ipagi sa public private partnership no. Pero ang pamangkot sila diri
Dito ya sa Metro Manila daw okay na dito sa Luzon area, pero dito sa aton sa mga kaprobinsyanan daw wala ko sa may nakita nga pila ka mga infra project nga pwede naton i-PPP. Kaya kung mag-PPP mga kabyanan, butsing ganon, nga ang halimbawa karon kung magpaobra ka sa highway, ang mapaobra sina pribado nga kompanya, pribado nga sektor, pagi sa amo ni kaning skema private partnership, sila na sila na mag-operate sila dira busilingon nga magsulod kita sa kontrata nga public private partnership, sila mag-construct sila man mag-operate amo nang skema nga nagakatabo kung ano to nga pribado nga kompanya nga sektor ang magpatindog, sila man mag-operate sa a certain period of time nga makabawi man sila sa ilang gingasto. Sige lang, makabawi silang gingasto kag makaganansya man sila. So daw man ang kaklatabo ang pamangkot karon, ano ang aton i-PPP diri halimbawa diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kung ang problema naton or ang ining dapat nga tutukan kung sa bahin sa infra project ang pagambalan, kaangay abi sa mga farm to market road, kaangay sang mga overflow nga wala pa mapataytayan, nga kinalanon nga mataytayan, tilang-alang na ipagita na sa PPP, kag ipagita sa pribado yang sektor, nga amo magpatindog sang taytay, kag sila sila mapatindog, i-operate nila, kada agi naton bayad kita, ano mo na? So ano nga schema pagid, no? Kay tiyan mo man ang ending mo basta magsiling public-private partnership. Alam na ko ng pribado magpatindog sang taytay dira. Kag tapos wala sila sang ganaron. Kag ihatag lang nila ang kwarta nila sa pagpatindog sang isa ka infrastructure project sang gobyerno. Amo na ganing ginatawag nga partnership kay partner sa gobyerno ang pribado yang pribado nga sektor. Nga hindi na magasto ang gobyerno sa pagpatindog sang halimbawa taytay, magpaobra sang taytay, magpaobra sang highway, halimbawa mahimo kita bisang highway nga angot sa Negros Oriental nga hindi na magasto ang gobyerno pero pribado nga sektor magasto sini. Tilang na gastuan sang pribado nga sektor nga wala biltada sila. Magastos sila sang trilyones ka pesos nga kwarta tapos ihatag lang nila sa gobyerno. So ang posilingon nga masulod kita sa PPP pero hindi nagakulugan nga wala kita balayran sa pribado nga sektor, may balayran man gyapon kita. No, paagi sa pagpatindog nila sang halimbawa gina-example ko ining highway, paobra sang highway, may pribado ang mag-obra sa dira, pero sila ang ma-operate. Build and operate. No, nga schema, sila ang ma-build, sila man ma-operate sila dira. So ano nga ano ayan nga mga projects, mga infra projects ang na-identify diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kung amo ni ang panawagan sa aton nga presidente. So ginatinguhaan naton nga makuhaan sa nga payag diri si Governor Eugenio Bong Lacson, pero alang-alang iyang linya subong padasunan na lang na, no, kay ipa-identify naton abi sa aton gobernador diri sa probinsya sa Negros Occidental kung ano nga mga proyekto ang pwede naton mapasulod sa PPP. Santo sa panawagan karon sa aton nga presidente sa mga LGUs nga kumay ara mga project sabi ipaagi na lang sa PPP para mapadasig. Kaya ang gobyerno subong banwa drain na gid no ang aton national government kuana ning ang halos mahubas ng aton nga pundo. Ang aton nga bulugasan daw maubos ng bugas daw inablang kung mabungguan sang ilaga daw matumba na lang ang alibe nga ginabutangan sang bugas. Drain na kita kay tungod sang kadako-dako sa kagastuhanan naton nga kalabanan sining ginpagwa nga kwarta sa gobyerno, nagtupa man lang niya sa kamot sa mga kawatan. Dumduman nyo to banwa ang dumduman nyo to ang sa sinilang sang pag-pandemic 2020-2021 until now kung ano kadako nang gingastos ng gobyerno. Pero tinakadako sa mga pagbakal sa mga medical supplies nga questionable, nga mga overpriced. Kag subo naman ang ining mga
laptop sa ginabakal nga overpriced man. Inikwan lang ni gamay lang ni nga porsyento pa lang sa mga nagkala-diskubrihan sang kuwa. Ginapaabot naton nga madamo pa nga pagwa nga report ang kuwa banwa may kantanan sa mga anomaluso nga transaksyon sa gobyerno nga nag-involbar sang binilyon ka pesos nga kwarta. Abo na gani kung kisa daw hindi na kita makapati sa mga pasalig sang aton nga mga government officials. Ilabi na gisaton nga presidente kay tisang una gani grabe man ang pasalig sa aton nga bungkagon gid ang korupsyon sa gobyerno. Pero imbis nga natabo ang pagbungkag sa korupsyon sa gobyerno banwa, do naglala pagid gani. Kundi patuya nga ginaimbestigar ang mga opisyalis nga posible maka-shed lights, makapatag sa kung paano nagkalanabo ang mga ginaaligar nga mga anomalusong nga transaksyon kag pagpamakal sa mga overpriced nga kinahanglan naton sa pagpandemic. Do dito pagani kaginpunggan sang aton anay presidente dumduman nyo to. Ginpunggan pagani ang ginpunggan pagani ang pag-imbestigar sa tong o ginpunggan pa ang mga resource person nga shed light. So muna nga sa subong drain ang aton nga kaban. Hindi taman mabasol guro si Presidente Bongbong Marcos kung magsiling siya nga si go na lang kamo sa PPP. Nga halos tanan na lang nga mga paghihon naton diri mabayad na kita kay tungod nga pribado na naga-operate. Kay pribado man ang nag-build mo. Ti pribado man mag-operate. Base ba na ining pati ang taytay nga mag-aangot sa Negros to Guimaras and Guimaras to Panay. Ti base amo maning matabo, base IPPP naman lang ni. Ti kon pribado ang magpatindog sila diri, laban-laban may tulpe kita kapag bayaran. Sa tion nga kuan kita, mag-agi kita sa nasamit nga taytay. Kay kung saligan ng gobyerno banwa way na ning gamay na gilang kayo na nabilin amot kung may nabilin pa nga pundo sa aton kaban. 3 minutos ang nabilin ka magadangan kita sa tag na nga launa. This time ko naton ang report sa nga patrol upos kay Bombo Gracelyn Lubaton. Ini may kantanan sa pagtingwa karon sa Barangay 1 nga ma-drug cleared man sila. Siyempre, sino man abi nga barangay, hindi man maglalain nga iban mo ito yung mga kupdanan nga barangay, drug cleared barangay na. Ikaw na lang niya nabilin sa tabtaban nga wala pa maklear sa bahin sa droga. Kag bisan pa mga kabyanan, ang ining nga barangay 1 noted digid man ini mo. Basta magsiling kaya nga drugs, kung ang drugs ang paghambalan, kag kung mga drogista kay mga nagatulak sa droga, halin pa ba sa una, tino may barangay 1 and barangay, ano ni Bombo Gracelyn na barangay 1 ang nagatingwa gid o barangay 1 ang barangay 2. Ang barangay 2, ang barangay 2, ang nangin ko na inisyalin sang una, no, barangay 2. Ang tuparay lang sa barangay 1. Ang barangay 1, grabe ang pagpaningwa karon nga ma-drug cleared sila. Kaya tito paray malang sa sang barangay 2 mo, Bombo Grace. Sa piyagalin niya, Bombo Grace, please come in. Mamadan, actually, tanan man nga barangay sang syudad, sang Bacolod, naga-problema, no, sa sining illegal nga droga. Pero may mga barangay kita na nagmarka, gid bala so kami saron sa atong mga kauturan na usually ginapatagayunan sa mga drug bypass operations. Kag isa sa mga barangay diri sa Bacolod amo ang barangay 1 mamudan nga nagamarka gid sa aton tanan, no, kay na sila sa barangay 2, di ba to para lang na sila? Oo, pamudan ang barangay 2 truma na. Kaya ang barangay 2 dumduman ko sa una pa ya Bombo Gracelyn siguro basi lapsag ka pa lang to siguro kay nadumduman ko na mga 19 way pa ko to ka Mindanao mo mga 1993 guro to 94 ginakuha na da mo ginapanglagas na ang mga drugista dira sa barangay 2. Siya sa subong mabodan madamo padira sang naga-engage sa barangay 2. Sila na updanay sa barangay 1. Yes, lapitay lang sila. Sila pa ka mga barangay. So, isa sa mga gingkwaan ta sang status Manila, Pamudan regarding sa pagpakig-away, batok sa illegal nga droga. Amo ni ang
Barangay 1, no, nga ginapamunuan ra sa ilang punong barangay si Cap Cesar Relioso Bomodan. So may mga lately lang may mga drug bypass operations nga nagkalatabo man dira, kag may mga nagkaladakpan nga hindi man taga dira Bomodan, kag although nga may mga bypass operations pero makabig bala Bomodan nga mga gadmay lang nga mga personalidad, no, nga naga-engage sa illegal droga, hindi nalalagko, no? I-compare mo yan sa ibang barangay abi dira sa barangay barangay Singkang Airport o kung barangay Tangob Bomodan. But sa ilang status subong ara sila Bomodan sa proseso sa pag-apply, no, nga mangin drug cleared na ang ila sining barangay. May nagambal gani kay Cap Cesar Relioso nga suntok sa buwan ng barangay 1 may mga drug cleared ya. Ang unang hambal o nabatian mo Ano ang itong hambal? suntok sa buwan, hindi na ako nung madrag clear ang barangay 1. Mo gani, suntok sa buwan to, no? Si Bomodan, kaya bali Captain sa ano pa kabudlay, no? Ngayon nga, agil sang barangay, pagsulit-sulit na napahanumdum sa tanan-tanan ng mga nagkaladakpan, sa tanan-tanan nga na-rehabilitate. Kaya actually, may napang rehab sila dira Bomodan, no? Ang aton sa nga mga kauturan nga naga-engage sa illegal nga droga. Sa mga bata man gani nga may successful lang yung tawag kitungod nyara dira nga nakagraduate na ibang modan sa ALSO, no? Pero syempre hindi man tanan mo modan, no? Ang inibala nga tawag ta nga pagbag-o mahapos para sa ila. Una mo daw pag inayasang agyan nila. So ang ining barangay 1 Bomodan, hindi sa napakabudlay na tinguhaan gid. Actually, kadumdum ka may buho dira sa isa ka pader nga ginahimo wala tambayan sa gasuyo. Amo ko na do ara pa man tugyapon do man matabunan ganito. Pero wala na ako na Bomodan sang may naga-standby pa, no? Sa guro ay pero pagkadugi-dugi balik naman guro eh. Check na okay. Kaligad wala, no? Doon nagpukaw ito sa aton nga mga mga pagpaminsaron tama, no, or paminsar ta nga ilang buhog mabisitahan pa o tiniran pa sang mga tao dira nung hindi man gani taga barangay 1 kuno according sa aton nga source Bomodan. So amo nang isa sa mga gina-work out sang barangay subong, no, nga ang mga users, ang mga pushers Bomodan ma-erase na gid bala, pero syempre nila mahapos sa siniyo ang Department of Interior and Local Government Bomodan nag-urge naman sa mga local chief executive staff para i-strengthen bala ang tawag nga barangay Anti-Drug Abuse Councils upon ang badak bala Bomodan nga tawag kay dugay na ni siya kag susulod ni Cap Cesar Relioso sa barangay 1 o 2018 abi nag-ara ni badak. Actually Bomodan kung wala ka ni sa inyong barangay pagkakasuhan ka, no? Pagkakasuhan ka kay ang badak nga daan Bomodan amo ni siya ang bali so pangaman wala kun armas, no, sa aton sa nga mga kada barangay nga ning droga mauntat ni ang droga kay grabe daan ang droga diri sa ato, especially diri sa Bacolod. Subong mag-una man nga administration amo lang pa strengthen naman nila kag pa ang droga daan kadako sa prosyento nga madamo sa krimen nga kinahalinan nila, no? So ikaw mang sample din may isa ka personalidad, no, nga mangrate ang daya kung diin pamangkuton mo kung anang rape siya tikil kuno nagatulod or nagausan sa illegal nga do. So isa na, no? Kag ining ang badak nga ini Bomodan, no, tanto sa DLG Memorandum Circular 2015-63 kag 2017-03 kinamandate ni tanang barangay sa kada local government Bomodan establish nga ni, no, to render assistance sa aton nga mga law enforcement agencies. Kaya kung ang pulis lang may mga PDEA lang sa ligan mo Bomodan wala gid sang katarungan o wala gid bala, no, sang pag-eradicate nga tawag, no, kag matapos
hindi matapos. Oo. Ang aton sining gamay, no? Ang ning barangay o gamay ano siya nga say ano bala, no? Gina-compose ang aton sining mga kauturan. Pero dira na da modern nagahatin man, no? Ang pag-solve man bala sa problema, no? Problema sa ang dako example with Pero Bumbo Grace, yes. para masulbar ning kwan ang drug addiction, tanan nga mga hindi lang yang dakpon ang mga nagabaligya lang gid. Pati ang mga drug addict kaya pagka nga na-identify ka nga drug addict ka lang, itikmaon ka kag i-drug test na yon. Pag nagka-positibo sa droga, prisuhon. Kasi nagmamudan, may ara lang galing Galing. no? Kaya nga atong gobyerno, wala man niya sang inabalang hindi man determinado nga tapnaon gid ang illegal drugs. Kaya kung determinado gid nga tapnaon ang illegal drugs sa himuan ta kasuguan, ligwaton ta mga kasuguan, ina mga human rights violation na idulaon ta nanay. Kag inabalang mga aton yang constitutional rights. Kay man constitutional rights ta man na yang hindi ta magpa-drug test mo. Tanan na lang ang mga rights ara na sa aton tanan. Pero kung kuhaon na mga amo ng mga constitutional rights naton nga tanan nga ginasuspitsuhan nga adoy ipa-drug test, pagka nagya positibo priso na yon. Tanon ta kung may magbalakal pa sa droga kung hindi makulbaan ang mga tao hindi ta magbakal sa drugs sa budlay na nga masuspitsuhan ta kay nagamudlo matatang nagapula, masuspitsuhan ta nga adik maabot ta dayon kay daw do nagakwantahon lakat tayo do anong tawag sini daw wala sang animo maabot ta dayon mapriso ta siniya Bumbo Grace. Sakto ginawa mo dan. Kung amo na tani, no? Amo na dugay-dugay ko na iya nga ginahambal. Sulit-sulit ko ginahambal dito sa radyo. Tinarso ang programa sang gobyerno. Wala sang pulos. Daw kung sa kung sa kinanto pa bala nga sugilanon daw ginago bla. No? Nado amo na ang sistema. Kung sa kinanto, no way man ko yung siling nga mo gina pero nabatian ko sa kinanto nga sugilanon ang tinaga nga siling nga ginago, no? Nga programa nga masiling halimpas ang una siling niya save the user, jail the pusher. Sus, way pulos. Isi mo pang user, pati ang user prisuhon kay kung wala na sang user, wala na si may way na sang pusher. Kay kung wala sang munugbakal, sino pa mabaligya sa droga? Bumbo Grace? Do wala bumodan unto. No? Nga, amo gindi. Masilisiling kaya nga save the user, jail the pusher. Tanan, pang prisuhon, user man ukon pusher da. Pariyo bala sa kwan, way man sa kinalain sa kaso nga pagpangawat bla. Kung ako nagpangawat Bumbo Grace, halimbawa ginkawat ko ang cellphone ni kwan ni Stephen. Kagin baligya ko sa imo ang cellphone nga ginkawat ko sa kay Stephen. Naadakpan ko be kag nahibalo na recover sa imo ang cellphone nga ginkawat ko kag ginbakal mo sa akon. Mapriso ka man gani gyapon kay nga nagilapas ka sa kasuguan nga anti-fencing law. Nga kung ikaw nagbakal sa kinawatan, pati ikaw mapriso man. Tinga nga ma-apply na sa pagpangawat. Nga kung nagbakal ka sa kinawatan, pwede ka makasuhan. Tinga karon sa droga nga hindi ma-apply. Kung ikaw nagbakal sa droga, nga hindi ka kasuhan, kay user ka lang, kay i-save ka pa. Nagbakal ka sa droga, the fact nga nagbakal ka sa droga, kay ang droga illegal ina, butsing kanon niya nga kabahin ka sa pagkomiter sang krimen, nga nagbaligya sa illegal nga droga. Kaya nagbakal ka sa illegal nga droga, nagamit ka sa illegal nga droga, dapat prisuhon ka man. Kasi ang una, ginabibi-bibi ang kuan mo, ang mga user mo, kikalabanan mga user sa drugs, o kung mga drug user, Bumbo Grace, ina mga kuan man, may mga ngalan man sa sosyedad, ang ibang gani, mga kabataan man sa mga may mga matagas nga posisyon sa gobyerno, di paano matap na ang droga, be? Iko ba dan? Tuod kung wala user. Wala naman asang may mga iso na magbaligya pa, no? Kaya hindi sila mga ginansya, hindi sila makakita sa dako. So, ano man palos-palos. Wala kag isa pa kalabanan nga pusher, nagagamit man, kumbodan, no? Tangkalikin ko na mo sariling atin. So, amo ni pamodan, nabalik kita sa Barangay 1. Siyempre,
sa pag-apply sa nga tawag nga barangay drug clear, no? O kung mag-clear ka na muna, ikaw nga barangay. Siyempre, hindi matapos tira, no? Kinahanglan ang monitoring, no? So, yun ang pag-monitoring, kinahanglan ang sige-sige na programa para sa barangay. Nagastuhan ako na bobodan, kapila na ang barangay 1, kag wala gid hapon katapusan. So, subong, magagmay na lang ko ng mga personalidad ang naga-engage dira. Wala na ko ng mga dalalagpo. Pero this is sa Bacolod. Magagmay ning porsyento bamudan sang mga barangay nga na drug-cleared na. I-compare mo sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. So, sige-sige, manggani mga operation sa aton mga kag isa pa ang mga kada barangay kinahanglan gid na sila mag-witness sa drug bypass operations ng aton sining mga kapulisan kay kung wala sila bawadan ang kaso, no, nga ikapasaka sa korte i-question kada si wala ka gid bawadan sang hambal kung wala kada, no, kung wala kada nag-witness sa isa pa kinahanglan man sila o kinahanglan man nila sa nga natawag nga just amo na bawadan ka budlay mapatigayon man sang pag-operate, no, against legal drugs bawadan. Awadan pamatian tang pahayag ni Cap Cesar Reyes. Ang pag-start ko gid Bombo Grace ang badak ang pagpungko ko gid no 2018 kay dapat 2016 pa ni so 2017 gin ano ni president amo nang tukhang. Yes. No? Amo nang tukhang. So sa subong hindi na siya tukhang, kundi visiting na siya. House visiting na. So, madula na lang tukhang, so house visiting na. So, kami sa barangay, nag-apply ko sang, sa PDEA, sang, ng drug cleared barangay. So, although nga, siyempre, kabalo man kung kadamo-damo problema sa akong sa barangay with regard sa 9165. No? Pero, nang ginabuhat ko lang ang akon nga, dapat nga buhaton, nga kung ano ang nakasaad dira sa DILG nga memorandum. So start gid kumiya so sa DILG so far siguro sa badak siguro daw way kami nakapaltos every month sa badak kami. Every month kano Kap? Sa badak kami. Okay. Sa badak Kap, ano na dang ginahimo nyo? Bali amo ni kun may ara kami nga may prabi may ara nga kami nga mga ng surrenderist. So monitoring na siya. Gina-monitor na namon kung inagasigi pa. So na ang pulis kung ini nga mga tao kay ang surrenderist na sang 2017 pa na sila mo. Yes. Before pa na sila sang acting nga pagpungko. So ginpadala na sa amon ang mga ngalan nga kung ini active pa o ang ini wala na sa barangay mo. Ang ini nang disease na sila. So ang ini nang nang ara na sila sa jail o nadakpan sila. So amo na ang namon sa amon badak. Tapos kung sino ang mga surrenderist diri sa amon kag sino ang mga naka-plea bargaining. So together kami sang parole and provision, mag-join kami sa parole and provision nga monitoring sa barangay. Okay. So, Kap, sa inyo nga pagsugod, Abi, no? Ano ni kabudlay para sa imo? Siyempre, may kabudlayan gina. Kay kabudlay daan kung addiction na balang pag-estoryahan? Oh, yes, Bobo Grace. So, sang nagliga dito, sang pagpungko ko gid. So, may ara ko nga mga ngalan nga, sang tukhang na to, pagtukhang, no? May mga ngalan nga gin-assign sa akon. So, kag pa-assign kung active ni, kung inactive ni. So, siyempre, hindi mo pa dinutig. Although may kabudlayan man, pero siyempre, tintugan tagid kung anong itsakto ko, kung anong hindi. So, ginapatawag ni nila sa namon sa barangay, papatawag na sa barangay, na namon, inang untaton, ang imong obra abi o kung untaton ang ina nga bulaton, no? Nga hindi maayo para sa barangay. So, gano man na sila. Pero after that, nga madakpan sila sa pulis nga pag bypass dakpan sila so amo na siya ang isa man namon nga ang dakpan sila kay tungod ang ako nga gin-apply sa PDEA sang among nga
nga ano nang drug cleared barangay, so isa man sina ka monitoring no ang PDEA man nga kung sino ang active pa dira, kung sino ang dapat nga mga surrenderies na may mga programa man ang barangay. So amo na nga nagprogram kami sang RWP, so Rehabilitation Wellness na amo na sa Rehabilitation Wellness Program para inakailang nga siyempre hindi na sila magbalik sa ilang ulubrahon. Pero kung mo ka hindi man naton ma-perfect gid man tanan nga amo sina, so may ara gid yang nakagraduate, no? Nakagraduate sa mga surrenderies kag may ara pag ko dagani Bombo Grace nga gin bahayar sa akong barangay nga totally gid saya nga nagbag-o gid saya. So napa-eskwela na sa namon sa ALS. Tapos sa napa-eskwela na namon sa grade 11, grade 12 sa senior high kag sa junior high kag senior high. So nakagraduate na siya sa MC2. Wow. MC2 na siya. So niko willing ka na mag sa barangay, manita ka sang trabaho nga makatako sa sildo kasi niko sa barangay gamay man lang ang sildo. Yes. But pasalamat kay Kuya Bombo Grace nga sa sina no nga upod siya, at least nagbako siya kag nakatapos sa eskwela. Okay. Kap amo nang isa sa mga ginapasalamatan tama no sa piyak sa kabudlayan nga gapating bato sa ligang nga droga ang kada barangay. Kami sa barangay kinabuhat na namon ang tanan, no? So amo na ang mabalik sa amon. So isa ka disappoint kami nga gapagwa lang kami kwarta with regard sa sina, tapos hindi pa sila gali magbalago tungod kay wala sang sustainable income kag livelihood sa kung makagraduate na sila kag kung magbago na abi, tapos mahagaran naman sa mga amigo, so amo na ang nagabalik. Okay. Sikap mga ano man bing nga mga tempo, like na-expect mo nga ma-drug clear ka mo? Actually, may nakop gani sa ako na nga wala ko kabalo, either police to or civilian nga nagambal nga ang barangay 1 kuno maka-drug clear kuno suntok sa buwan. Pero silin ko to gani mo Grace. Silin ko maka-drug clear man kami kag sa hindi, silin ko gintrabaho ko lang akong trabaho. Yes. Ginobra ko lang ako ng obra nga dapat sa barangay mahalin kung ano ang mga programa dapat sa surrender. Okay. Kasi ni Kap nga administration, syempre ma-intensify pag ini ang pagbato sa illegal nga droga. Ano man ang imong mga mamensahe dire? So, kapasalamat ko Bobo Grace ang sini nila nga programa. Kay aside sina, at least ang akon nga barangay, so hindi na maging problemado, ano? Kung ini mapadayon ni nila ang amo sini, kag siyempre kung ano ang ilang mga programa, siyempre kami nga mga barangay kapitan, aragi kami sa likod sang aton nga pinalangga nga mayor, kung akon ipadayon ni nila kay kami under kami sa DLG, under kami sa kay Mayor Albi, kung ipadayon mo gini. So pasalamat iko ya, Bombo Grace kung ipadayon niya ni ang amo sini. So connection sina kay siyempre hindi lang Bombo Grace ang gina-monitoring kundi ang naga-guilty sa parole and provision, i-monitoring mo na namon. Yes, oo. So subong Kap kamusta, may damo pa dira nga ga-engage? Actually, so far, hindi gid man sila ni nga mga dagko gid balaya Bombo Grace. Ang ini nila inang do kung sa bagay, kung sa ano pa daw, ano lang, ng mga wala na sila pangitan-an abi niya iban, do pinarason na lang abi. So, sa sini, so, amo na, ang isa ko man ka namon nga problema, tungod, kay wala sang natawag nga sustainable, no? Nga para sa ilang abing livelihood nila nga pangitanan nga i-shift no nga hindi na sila magbalik sa amo na nga trabaho. Okay, Bombo Grace. Yes, Bomodan. Ang importante gahimo man sang pamaagi ang kapitan. Ang hindi man lang maayo kag makasuhan gidya kung wala sa may ginahimo nga effort ng kapitan. In fairness, Bomodan, kay Kap Relios, kay kada baybas o kontrag baybas, bala, siya giniga kadto. So, kaginat sa interview mo to sa kay Kap, dito to sa area kung saan din may ginpatigan nga baybas operation? Hindi man, Bomodan. So, gaya na. So, okay. Kagapon, ginkuha naton ang latest kid nga status. Yes. Sige. Anyway,
ang amo ni siling ko ang importante nga sikap nga matrabaho. Kay kun may balaan man gyapon kun ang kapitan nagatrabaho kun wala. Mabalaan gid, magamarka gid Bomodan. Kay basta ang akong pag-engineer sila may liabilidad na sila basta nga hindi sila maka-comply nga ang ilang barangay hindi maklear kag ara gyapon ang kadamuon sa mga drugista. Sakto rin na, Bomodan, kay kung tuman ang pagtrabaho mo sa imong barangay, makita mo man ang reduction, no? Especially sa illegal drugs. Okay, Bomodan. sige. Yes, Bomodan, amo nang marita sa nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace del Lubaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. 21 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. Magabalik mga kabayanan ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilamang sa pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang Balik na mga kabayanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bumbuanay Soto 29 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. This time ko na ito report di Bumbuan, Sindol Sorilla. May kanta na nini sa may pila ka mga nagareklamo sa downtown area nga daw nadula ko ng ilang internet connection matapos kagin pang hawanan ang kagin pang atong mga wires, yung mga spaghetti wires sa poste, that's downtown area. Ilabi lagi sa may dalan San Juan. Ano ang mapayag si ni Councilor Al Victor Espino sa sining mga
o mga interruption nga natabo sa bahin sa mga internet connection bangod sa pagpanghawan sa mga spaghetti wires. Ano sa piyakalinya, report Bumbuan, please come in. Bombodan, ginkaklaro ni Councilor Al Victor Espino bilang chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panlunsod sa Siyudad sa Bacolod nga kabahin man siya no sining sining task force kung sa diin ang task force on spaghetti wires. Yes, no. So paghawan, pagkakas ning mga spaghetti wires diri sa aton sa may syudad sa Bacolod nga kun mayarabi sa mga internet connections nga magkaladula because ang pagkakas na sa mga spaghetti wires i-coordinate dayon Bombodan sa service provider. Kundi damo man service provider mo. Kung nambalo na gid man naton Bombodan, no? We have Globe, we have PLDT, kun Smart, kun ano dira. So coordinate lang sa ila tungod ginaklaro niya nga ang syudad sa Bacolod kumbaga, ginatudlo lang Manila, nag-coordinate na sila sa mga service providers. So, kung ma-identify nila nga, amo ni sa San Juan, kadamo na sa spaghetti wire, so kaksun nyo na, no? So, pang-identify nyo na. Kay hindi man Bombodan ang syudad nga sila bimatumato kakas nga may tawos lang nga ibutang. Kay because, ang ining mga service providers, sila man na kay balo Bombodan, kung ilab lang ni Kalble, ano ni ba, si may matandugan ka or iya? Yes, Bombodan. Magluwas lang sa telecommunication, siguro may arap ganit mga kabli na nang iya ka cable TV? Yes, correct na. So ginpang meeting na ni sila Bombodan. So ang iya lang gid nga gusto klarohon ni Councilor Espino, especially sa mga man bla Bombodan, may mga reklamo kaangay sini, i-report na nila dayon sa ilang service providers. Kay sila na danta ni Bombodan nakahibalo mo nga kung may connection na dire hindi niya dapat pagkaksun. That's why nga ang syudad ginakulang ng ilang atensyon nga sa amo nga lugar. So pangkaksan nyo na dira ang spaghetti wires, pangtadlungan nyo kay hindi na siya makapayo sa syudad sa Bacolod. So amo lang gid na Bombodan subong. So that is why no sa mga information may mga ara kita diri sa Bombo. Actually Bombodan hindi lang nabala no sa mga diri sa Sadalan San Juan, pero yung mga areas nga daan Bombodan nga subong to damo nagareklamo no sa internet connection. We do not know bala Bombodan kung part ni sa pagpanghawan sa spaghetti wires or do hindi lang gid amo subong sa mga service provider, especially ning bantog ning service provider kay hindi ka kabalugod bilang do may mga problema sa iya nga connection no Bombodan. Kay kalabanan sa aton subong nagagamit na gid man internet mo ang mga tawo bala Bombodan, especially during the pandemic mo do halos tanan nagpinatakod sa internet. That is why nga amo man na no kadamo gid sang spaghetti wire. So amo lang gid ang ginaklaro ni Councilor Al Victor Espino kung ang dira sa Dalan San Juan kay may hassle dira nga natuga sila. So reklamo sila dayon Bombodan sa ilang service provider. Pero kung dugay nga mag-akto ti iniya no pwede gid mapalangat na reklamo sa syudad sa Bacolod kay nga dugay-dugay na way gyapon ginabalik no ang connection nga dapat kay balo gid na sila Bombodan kundi na active kag kundi ning hindi kuy masalapay sila because sila na gintugyan na sa ila sang syudad sa Bacolod. Ang syudad mahambalang gid na nga amo ni sa diri nga lugar damo spaghetti wires no. Bombodan pamatian ta bala ang pagklaro sini no. That's why man ganing hambal ni Councilor Al Victor Espino hinay subong bala Bombodan ang progress sang spaghetti wires kay di syempre naga-careful man ang mga service provider nga hindi lang sila magpinataka pangkakas kay damo sila gali magkalasalapay Bombodan no. Damo gali sila linya nga ay aktibo gali na nila na disturbo or something na utod nila no. So that is why nga ginpabayan naton nga makalabot sa punto nga daw hindi na maintindihan nga ginumon-gumon na ang linya kay dispis mapaminsaran nga panghawanon. Gani insakto na Bombodan kay kuntani kun way ni siguro budlayan gid man sila kay di syempre naginumon-gumon na maski kakatanda basi may masalapay kay gid bala Bombodan no. So amo na. Oo. So pamatian bala naton Bombodan ang kabahin sa aton nga interview kay Councilor Al Victor Espino. Well, ang sa ako ni nga pagbalo no. That's why we are painstakingly slow sa pag-implement sang sini nga programa because ang aton nga mga stakeholders ang ilang pinapangabuhian
ang mga stakeholders naton amo ni ila nga business, amo ni ila negosyo. Oo. No, so they cannot afford nga mga madula ning mga internet connection because that's where they make their money. So I am very sure no that that's why nga kahinay sang aton nga progress sa ini nga programa because ginatinguan sang mga stakeholders nga hindi man mautod ini. However, if there are complaints, Yes. ipadangat naton sa mga natunggan. Oo. Kay pareho ni Black Councilor, ano ila himuon kay di sa San Juan may bangko diri Black Councilor sa tubang diri plaza nga nadulaan sila internet connection because ng anong himuon abi nila Councilor kun amo ni ang ila sitwasyon. Ipadangat nila sa talatapan sa ilang nga provider no. Okay. Their data partners like ang participate sa aton nga programa is Globe Telecom. Oo. So Globe Smart to. Communication and PLDT. So amo na siyang main naton. Kay ang ginahimo ta sina sa parts ng city kung may magkayo ni ga-coordinate man ni Black Councilor, ma-coordinate ka mo. Actually, ang members of the task force are these telcos that are sila maghihimo sa ilang mga linya. So, hindi lang ka-coordinate, sila na mismo sila mismo ang syudad. Okay. You have to understand that the city is spending no expense. No? We are not incurring any expenses sa pagpatuman sang sininga programa. This is totally a private endeavor. Ang role sang syudad is to coordinate and direct where the program is headed towards. So wala niya sang gasto ang syudad. Alright. So it's the telcos and our partners dira sa ina nga Pumbuan. Yes. Bombodan. Grabe kay ang mga nagapanakod na patarasak malangman mo. Oo, dapat Tawab careful gid sila. Oo. Basta makaobra lang, basta makatakod lang, basta makakoneksyon lang. Ngayon na balang way ginalantaw ang trabaho, nga dapat nagtrabaho kita, hipidon taman pag-ubrata. Gani man. Tanaw lang ng Dapat siya litrato careful. sa Facebook Live kung sa aton nga mga pamati sa Bumbo Radio. Lantawan nyo lang kung anong gitsura sa mga koneksyon na ako. Nga nagaburon-buron nga daw. May mga ano naman. Daw hindi mo naging maintindihan. Huwag ka kay balo kung dinda ang active, dinda ang inactive nga mga linya da. Oo. Kay That's why tali sa mga sa mga telco, kung may ara ka mo linya nga wala na nagagana, automatic doon na lang tayo kagkuhaon ang wire. Kag dismiss magtakod. Bisan hindi lang ganida bumbuan na inibase sa personal experience ko ha. Sa balay may nagaagi dira nga kwan sa tubang gidra si babaw. May nagaagi na da nga linya sa mga telco kag ano pa na da mga kable na dira. Nga may ara iya nga kapila ang isa ka balay, kapila na kabisis magtakod ya sang nakagakautdan siya sa internet sa iyang internet tapos dugay-dugay mapatakod naman liwat. Tapos ang internet provider nga halimbawa Globe Abi or Smart or ano man na PLDT. Dayo man lang nila takod man sang ang ilang teknisyan dayon man takod nga wala man ginukas ang daan nga linya. Kaya once magpatakod kaliwat hindi naman sila magamit sang daan nga linya. Matakod naman sa bago nga linya. Nagadamo ang linya sa nga nagaagi sa poste bumbuan. Hasta nga nagaginumon-gumo na. Amo na siya nagakatabo. That is why nga, amo na, kay napabayaan na for dugay-dugay na mga tinuig bago talangin tadlong. So maski ano gurok tanda sang technician, may masalapay gid siya. That's why hinay man sang progress, amo nang hambal ni Councilor Espino sang spaghetti wires kay nga pagkay una, pagpangkakasta, kay careful man sila sa connection. So amo na mga kauturan naton once gani nga sa sinang adlaw of maano na ng connection nyo tapos nakabayad makamuti pwede ginadayon ipalabot sa ila kay kung hindi nila maaktuhan bombodan amo na nga ipalabot ang reklamo iya sa syudad sa Bacolod nga kahinay sa ila mag-akto no kay kinahanglanon inang internet connection kun amo man gid na iya ang problema nila bombodan. Dapat basulon sa syudad ang basulon sila ng mga sa mismo ang telco. Correct. Amo na siya. Okay sila mga nagpanghukas. Sila man dapat kay balo magtakoda ka maglantaw ko na anong mga koneksyon ang nadisturbo na. Yes, insakto na bombodan, no. Okay, so galing ng mga telco daw kahinay man magiho sila kun pulpugon bla. Ati ho, kadamo nang nagapamuyayaw sa ila. kay
ang internet connection kalausi bamudan. Amo gani. No? Dadumduman mo itong may Tapos, issue mga dito sa unang itong sa Valladolid to nga ang yaman to ka telco nga nagahilay nga posting nga way matandog dugay-dugay na ti sang ulihilan to sang padangat sang concern di sang complainant nga natadlong man to dayon butsing ganon kung gusto nila mahimo na yan na yun kung mapatinamad sila madugay kag ubrahon. Inabalang hurubaton nga kasami nato mabatian. Pag ayaw, maraming dahilan. Pag gusto, maraming paraan. Bumuan. Yes, that's right. No. Oh. So Bombo Daniel, no, amo ni so far ang update report naton iya nga madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumboan Sindol Sorilia. Ining mga spaghetti wires ini resulta ini isang aton man kapabayaan, no? Kapabayaan sa aton nga mga opisyalis sa syudad sa Bacolod, aton nga ang aton nga ang sa nagligad nga administrasyon nga sa diin kung sa temprano pa lang pag makita nga daw ka laway sa mga koneksyon, mga wires nga nagasinambunot lang. Ginamat-amat na napakuha. Tihalin pa man sa una tani kung sugura na 2 years ago nga ginpanghukas ang mga wires nga way naman ginagamit. Kuha na siya mga inactive na nga mga linya. Ti subong tani limpyo na. Way na naglabot sa punto nga ang pagkagumon sa mga wires, do pariman kagumon sang utok ta. Oh. Ti galing kay ginpabayan man, daw pawala man lang kay daw hindi man madiskitahan. Bisan gani ang mga streamers, mga posters nga napagtakod sa posting nga kadugay niya nga nagkalatasta sa pagligad sang panahon, ulanan, initan, birahon sang hangin. Do mga trapo nga nagasinabit lang sa kilid-kilid daw hindi pa gani paninduan na yun. Pagkatapos ang selebrasyon sa una, pagkatapos ang bulan sa Oktubre, kundi nagamaskara festival kita, kadamo sa mga ginapangbutang ng mga para-para, mga banderitas, kung ano-ano dira. Sa mga produkto nga nag-advertise, sa mga kompanya nga nag-advertise sa ilang produkto, kundi damo na mga ginapangkabit-kabit. Kagang mismo ang mga mga banderitas nga ginapakabit patabok sa dalan nga nagaangot sa wire nga nagaangot man sa poste ti kundi na ginabutang ang mga banderitas ang mga para-para ti pagkatapos sa Mascara Festival makaligad ng October, November, nag-December, nag-January, nag-February, nag-March, nag-summer na, nagtigulula naman liwat. Hindi magani nga mahukas na yun. Hasa na lang magkalatata nga magkaladunot na sa pagligad sa panahon, ulanan, initan. Ti dapat ang aton nga gobyerno, lokal, ang aton nga syudad, mangin sensitibo sa kung ano ang mga nagakatabo sa palibot, ano ang makita naton sa palibot. Hindi nga magsagad lang tayo kapaminsar sa mga pamulitika, sa mga aton nga mga kaaway, sa aton nga mga kontrapartido. Doon mo na lang ginapaminsaran ta. Mangin sensitibo kita sa nagakatabo sa palibot. Hindi lang mga spaghetti wires, kundi pati ang mga inabalang ipaminsaro naton nga ang cleanliness is next to godliness. Sino nang abi ang tao nga hindi manamian mag-star sa lugar nga ang palibot masyado katinlo? Kita tanan nagandom nga mag-star sa lugar nga matinlo ang palibot. Di mangin sensitive kita dra sa aton nga mga government officials. Nga hindi lang mga spaghetti wires ang dapat natuntutukan nga magkaladula na nga magkalahipid ang mga wiring na nga nagakaangot sa kada poste. Pati sa mga gutter, mga ugsarantang, mga higad sandalan dapat mapangimos naman eh. Damo kita mga GOs, mga job order employees sa syudad sa Bacolod. I-utilize na ni kada adlaw may mga street cleaners kita. Pang tinluan ta tanan-tanan nga mga makita nato nga ginapta na pang pudyuton. Kag pang ninluan gidya ang mga pangilid sang dalan nga wala sang ilamon nga nagatinubo. Para nga magtaho mga aton nga syudad.
Kay ang pagpalakat sa syudad sa Bacolod, hindi lang yan nga sila nga ipalakat na nga syudad sa Bacolod, inganyo sa damo nga mga negosyante, may mga nightlife, may buhi-buhi ang ekonomiya, do amo na nang aton i-focus. Focus kita sa pagpatinlo sa aton syudad. Kabahin na iya sa panggobyerno. Sa iban nga mga pungsod, iban nga mga kasyudaran, sa iban nga mga kapungsuran, pwede man katinlo. Pwede katinlo. Di ko mahimo nila nga hindi nato mahimo man. Ang syudad sa Bacolod sa una, gina-consider ini nga the cleanest city. So imintinar naton ang pagtawag sa una sa aton nga the cleanest city. Ang syudad sa Bacolod. Hindi lang mag-ihawano naton ang mga spaghetti wires na. Kundi tanan-tanan nga mga makita nga sagbot nga mga basura sa palibot kinahanglan magkaladula. 45 minutos na kiligid sa tagna nga launa, ginakulabos kita banuwas ang oras diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay Saudto of the magita sa Lunes upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Leccionis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian